Mga puso pagpatuman sa in-person classes sa USLS College of Nursing, ginistriktuhan samtang face-to-face classes para sa pinakaprograma sa engineering kag tourism management ginapaghandaan naman. Yaring balita, ngaton gintutukan. Sa pag-arangkada sa in-person classes para sa 452 ka estudyante sa USLS College of Nursing, ginistriktuhan ang pagpatuman sa health and safety protocol santo sa direktiba sa Commission on Higher Education. Antes pa makasulod sa hulot klasihan, madamos ang agya ni health declaration checks ang mga estudyante. Pag-abot sa procedure room, may acrylic barriers sa tunga sa clinical instructor kay estudyante, agon mapaiway ang posible tunaan sang virus transmission. We asked for their parental consent. We are serious with their submission of their PhilHealth insurance / their medical insurance. In our collaboration and coordination with our Health Services Office, we required our students to submit their health declaration form, their COVID disclosure form. Ang ini nga mga estudyante, madugay na ginapreparahan ng ila demonstration para sa essential nursing procedures. Aminado, nagapanibago pa matapos ang lapit duha ka tuig nga virtual class. Different pagsulod ko sa school. Hala, na-miss ko na mag face-to-face. And with this, we can really feel as to how it is to become a nurse in a way, so that once we are exposed in the hospitals or in the communities, we are in a way ready. Nagsugod naman ang face-to-face classes para sa 179 ka mga estudyante sa USLS College of Medicine. Kapin 80 ka college faculty members ang nagapasakop sa F2F. Our students are fully vaccinated, including their family members. So that is one of the requirements as well, a requirement which we are complying according to the Joint Memorandum Circular and a recommendation coming from the local government unit and AOC. Ginapatuman ang 410 cycle model ukon 4 ka adlaw nga in-person kag 10 ka adlaw nga off-campus learning. Kag may araman 417 cycle model. Ginagrupo-grupo man ang mga estudyante agud hindi magdululungan. Ginapaghandaan karon ang programa sa engineering kag tourism courses nga next in line na nga makakuha sang go signal gikan sa CHED. Opod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.